South Cotabato. Maayong aga sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyong paglantok kag pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Baw sa subong nga nagakalatabo, sadya nga ako nga Facebook. Pero isa lang gid ako mamba sa inyo ha. Respeto. Kay may mga tao nga naghahambal, noy, kung pwede, hindi ka lang mag-post sa mga pagkaon sa Facebook. At syempre, madamo sang tao nga wala sang may ginakaon. Intindihan ko. Gani, respeto. May ara mga naghahambal. Ay, nag-post kami sa mga pagkaon. Kaya syempre, bis ka mo, nagkakalatabo. Feeling blessed man kami sa gihapon. Intindihan ko. Respeto. Kanya-kanya kita post, basta may respeto. Amula na akong ginapangayo. Pero, may problema gyapon. Kaya nga ang problema amuni. Hala kada ka post sa pamahaw adobo, sa panyaga afritada. May pa-snack salad. Sa gabi may pa-spaghetti ka pa. May midnight snacks ka pa nga brownies. Di bala? Katanda sa mga post nimo yan. Daw si Sin o kung nga daw si Manggranon. De syempre, kung may mga friends ka dila ka makita inabaw mahambang ka swerte sa iya. Mga ayo sang bulig sa imo kasi syempre ikaw kadamo sang ginakaon sila ya tinapakag uga. Pagkatapos replyan mo man, promesahan mo nga buligan mo sila. Tapos sa bululigan, kami ang imensahe ninyo kag mga ayo kamo sang donasyon. Ano style na? Bago na? Baw, Diyos ko. Kung bago na, hindi ko gusto mabalaan. Kaya ka tinungto. Kamong hala ka post. Ano nga may bululigan. Kami dalaga na nyo sang donasyon niya. Ay ambot. Kagarot sang kalibutan. Gani noy. Inday pungko kag binag-binaga. Una. Kung magbuligid man ko. Kaya siyempre ako yung ultimo lang wala ako sang kwarta. Kung magbuligid man ko, unahon ko na akong pamilya. Utok. Ikaduha. Kung ako may kulokwarta kang magpakaon ko, ipakaon ko sa iban, pakanon ko anay akon amiga kag amigo. Utok. Ikaduha, kung dodamo na gid ako sang sobra, antes ko magbulig sa inyo nga barangay, unahon kong barangay ko. Di bala? Utok. Ti ano yung ginawalamada mo? Ano yung halam mo kapadayaw? Tapos mo pangayo ka na sang bulig. Sa amon ka man yung mga isang donasyon. Ay tinuntong na inaiya. Maginamo sinabaw, Diyos ko, do ikaw si Jollibee. Jollibee kay man pabida. Ikaw pirmi ang bida sang saya. Di mag-amo na gani. Kaya ti ikaw si Jollibee. KFC. Kabalok ko nga no. KFC kay ti. Finger licking good. Jollibee, KFC.